Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagpatukod sa vaccination areas malapit sa polling centers, ginpanugyan sa mga LGUs. Negros Alliance Transport Coalition may 3 kapanawagan para sa mga opisyal nga magapungko pagkatapos ang eleksyon. Sa balita national, deadline sa pagboto mahimo pa nga ma-extend. Puwersa sang NPA naghuyang suno sa DND. Balita international, malapit 500 ka sibilyan nag-evacuate sa Mariupol, Ukraine. Sa balita sa sports, 19th Asian Games patayunon sa China, ginpaisol. Sa balita entertainment, Amber Heard ginalagan nga ginasakit siya sang anay bana nga si Johnny Depp. Samtang sa balita espesyal, warning signs nga mentally exhausted na ang isa ka persona. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Mayo 7, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Good morning na mga ka-aksyon. Good morning Liwat Aksyon Eden. Good morning, Liwat Action Boy. Kag sa tanan ng mga ka-aksyon. Ginatanaw ko lang imong OOTD bla. Ngahaw, anong problema? Gidri na, hindi pwede spiyak. Venus cut. Ano na pronounce na? Venus cut. Skat. Maya, daw kaangayan si imo bisan kulang ang tela. Syempre. Learn to appreciate and be contented of what you have. Ay, very good. So, bisan kulang sa piyak kong Bisan kulang. tindok. Grabe nga hugot ba? Sige Ay si good morning dira kay Rose Wenner sa Germany. Si Myla Pilor Primavera, maayong agaman. Si Myla ni ato ni siyang kwan volunteer. Yes, true. Awa sa kwan gali ng data gather. Data gather. Si Dolores Miranda, happy anniversary sa inyo dira. Uy. Ni Ager, ha? Happy anniversary. Subong galing ilang anniversary yo. Happy anniversary to you. Happy anniversary. Wala ka nalulungan. Tuyo gina yan. May tuyo gina yan. Sige. Good morning mandira sa kay Fernandez Eric. Sige kay Warlito Nesia. Good morning man dira sa barangay Pahano ko. Nga way pinakasulod gyapon yang ako nga kwan iya. Ano, ari na? Ara nang imo daya. Amo naman to katapusan si Warlito Nesio. Nesya Nesya gali. Ang nagsulod pa malang si Melvin Peñafiel. Good morning, Action Boy, kay Action Eden. Kay sa liwat, of course, ha? Kay Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, kay Ma'am Jinky Dalagdon. Hello, dira sa inyo and take care. Yes, sa kay Milili Uligo ara mangyapon. Oo. Thank you so much kay Miss Beth. Beth. Si ginhatag niya sa akon. Beth Lampreya. Hapong ka. Kapung ka. Muna ang thank you. Yes. Kapung ka. Hapong ka. Sawadik ka. Oo. Tikon kon balalaki kaya kapun kap. Kapon kap. Mo na sa. May sobra. May sobra. Abi ko kapunon ka. Kapunon ka. Kapunon ka. Para hindi ka. Baboy. Para hindi ka pamata. Para hindi ka mag-boss. Hindi ka. Hindi mo sa pamata, para hindi ka kapabata. Para hindi ka kapabata. Dito kita kung magpa-Thailand kita. Ang Thailand gali is from Thailand. Hindi Thailand. Hindi Thai, kundi Thailand. Thailand. And ang people of Thailand are called Thai. Thailandese. Ay, abi Thailand. Thai.
Thailandicist. Ay, ibang nga Thailander. Hindi lang ko, hindi na yung Thailander. Nga ako, Chinilas. Sinilas. Not sinilas. Sinilas. Abi ko ganit Thailandicist. Yes. Eriman Desiderio. Good morning dira sa imo. Ay, ano to? Ano? Wala ko may doon. Kamulang ako, no? Go check up. Kisa engineer man sa daan. Standby sa mga balita lokal. Ay, daw. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isa. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginrekomendar ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang sa mga local government units nga magpatukod sang vaccination area malapit sa mga polling centers para makabulig pa sa kampanya sang gobyerno angot sa pagpangbakuna. Sunod kay Tumimbang, pwede ni kuhaon ng oportunidad sa mga LGUs nga may dutay lamang nga records ang nagpabakuna sa ilang lugar. Dugang pa mahimo man makapatukar sa rekorida angot sa pagpangbakuna kag mga pahanumdom angot sa health kag safety protocol para mapatuman samtang naga-linya ang mga boto. Ginapanugyan man ni Tumimbang ang vote safely, sa din dapat magsuksok sang face mask, magdala sang alcohol kay patuman ang social distancing, samtang yara sa polling centers kag kung mag-abot sa balay, dapat nakapanghugas o kung nakapaligo antes magsulod o kung magistorya sa ibang nga miyembro sang pamilya, ilabi na sa mga kabataan o kung mga senior citizens. Ginalauman ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga hindi magsaka ang kaso ng COVID-19 nga ma-record sa probinsya matapos ang eleksyon. Sunod kay Tumimbang, sa piyak nga may mga swab samples nga ginadala sa molecular lab sa probinsya nga naga-negatibo resulta, rason naga-single digit na ma-record nga kaso kung may mga adlaw nga wala sang kaso ng COVID-19 nga ma-record. Palayag ni Tumimbang, kooperasyon lang ang isa sa sabat agud mapadayon ang manubo nga resulta sa COVID-19. Nag-aalaom naman si Councilor Renacito Navarro, chairman sang SP Committee on Education, nga ang improvement sa pasilidad kay equipment sang Bacolod City College ang isa ini kadako nga bulig para sa pagpauswag sa kalidad sa edukasyon sa among abulutuan sa palabuton. Suno kay Navarro nga author sang ordinansa sa pagpatukod sang BCC, madamo na nga mga kabataan ang nabuligan sang syudad nga makatapos sa ilang pagtuon sa kolehiyo kag natagan man sang oportunidad nga makatrabaho. Dugang pa sang konsehal, isa kadako nga ligasiya sang UNRD administration ang mga proyekto nga nag-umpisa lamang sadto sa isa kadamgo. Biblical injunction na to whom much is given, much is required, much is expected. So, intagaan sila excellent facilities. It is therefore expected and required of them to pursue excellence in Bacolod City College. After the inauguration, pwede na ni sila yan magamit, Councilor? Yes, pwede git. Ginpasalamatan ni Vice Mayor Elicid Familiaran ang liwat nga pag-endorso sa Iglesia ni Cristo kon INC sa kandidatura bilang vice-alkalde sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Familiaran, ang suporta nga iya nakuha gikan sa mga lideres kag miyembro sa among grupo ay kaapat na nga beses umpisa nga ini nakigbahin sa arena sa politika sa lokal nga posisyon sa syudad. Ginkalipay man ni Familiaran ang padayon nga pagsalid sa INC sa iya nahimo nga trabaho kag pagserbisyo sa mga Bacolodnon. Nangin kabahin man sa mga kandidato nga nalakip sa endorsement, amo sa incumbent Congressman Greg Sataya, Mayoralty candidate Albi Benitez kag kandidato sa pagkakonsehal nga amo sa Ang Archie Baribar Simple Distrito Carl Lopez Renecito Novero, Bart Orola Calao Puente Vella, Dindo Ramos, Cindy Rojas, Israel Salanga, Tadi Saison kag Jason Villarosa. Sa iba pa natin nga balita lokal, may 3 kabutang nga ginapanawagan ng Negros Alliance Transport Coalition sa mga magapungko nga opisyal pagkatapos ng eleksyon. Suno kay Conrado Baliguas Jr., representante sa grupo, ila ginapanawagan nga mabuligan sila sang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod nga makatukod sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB office diri sa siyudad o kon probinsya
Ikaduha amo ang mabutangan sang maayo kag responsable nga mga LTFRB staff kay ikatatlo amo ang padayong na suporta sang LGU sa ilang nga grupo. Doon ang panibaligwas, ilang man ginapanawagan nga ilisan ang daan nga masalakyan o kung ilisan lang ang daan nga masalakyan kag hindi magpasulod sang korporasyon para sa transportasyon sa mga pumuluyo, bangod mas mahal kag nabudayan sila kung mapatuman na ang Jeepney Modernization Program. Sa katapusan nga balita lokal, nakuha naman ni Aksyon John Dale Salazar ang kadalagan matapos mapili bilang Best Social Media Video Awards sa Digital Storytelling category. Sa ginpatigayan nga ikan-siyam katuig sang Globe Excellence Media Awards 2021. Ina yung pinakauna nga pag-intra ni Salazar kag wala niya ginapaabot nga manghinman din nalagon ang iyang entry. Kaundan sang entry ni Salazar ang mapapakita sa kabudlayan ng eksperyensya sa mga frontliners sa isolation facility sa diin. Isa siya sa nangin pasyente man matapos nagpositibo sa COVID-19. Nagpasalamat man si Salazar sa mga frontliners sa management sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagpanguna naman ni Station Manager Ms. Nona Magbanwa sa iya pamilya kag Ginoo para sa oportunidad kag kadalagan nga iya nakuha. Deadline sa pagboto mahimo pa nga ma-extend lampas sa alas 7 sang gabi. Samtang puwersa sa NPA, naghuyang naman sunod sa Department of National Defense. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Para sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaman DTX 500 ang detoxifying compound kung managatinlo sang aton dugo kag atay. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labing importante
Okay, dali lang gid ha. Si Rochelle Evangelista, niya gwapa na naman. Si Aksyon Eden, kag sexy. Always na yan. Small things. May kapakita na sa mga OTD akong mga kwan eh. Mga normal days. Mga normal days. Normal days. Hindi mga Special occasions. Kaya, alam mo, mga special occasions normal na mga MC siya. Bisa kasal. Nan. Kaya mas nag-jutay pagit ang tela sa iyang. mas, dito gaya, hindi na ako makibot kasi may mga pulmonya. Tsaka, wala yun. Ara na si Mama Kagawad Emso Yes, is watching. Morning Dragawad. Happy birthday da. Yes. Sa sunod na tuig makuha na. Happy na birthday pa. Sa December 2024. Di kasako. Abis mong sang Sa December 2024. 2024 may ano? Ay, saan gani ang ano gani? Ang eleksyon sa barangay. Basi mga way pambala tinitaning Ano yung paisol October, ka mo na? October supposedly eh. Ay, lapit na lang galima. Tipunan na. Pang tipo na daan ang mga kwarto. Tipo na tayo para may inog stapler. May inog stapler. May stapleran ta. Ano to galing matugaling ginakon guro ni Aksyon Dorel ginsendi sa akon. Kung ano ni ginasendi ni Aksyon Dorel sa akon ni nga kon man. Nga dali lang pang stapler pa ko. Dali lang ko na, dali lang ka pang stapler. Asta para Charot lang. Kay Teresa Linacaya, morning. Virgie Legaspi Coloso, mga kumari, kung ikag mga kuwan, mga classmate. Good morning, si Virgie, soon to be. Kumari to be. Yes, kumari to be. Kay Onso Joy Kenneth, good morning dira sa Bago City. Jin Borom, happy birthday ko no hambal ni Ma'am Van. Thank you so much, Ma'am Van. So, Yvonne Boucher sa Germany. Good morning, man. Kay Miss Lily King. Kamusta si Miss Lily King? Ganito, ano kay Miss Lily, how are you, Miss Lily King? Musta ka, Miss Lily? Sige lang. Makanto ko to guro siya. Mga next week guro, imita na siya. Kay, yes. Kita bala mo kay i-treat na si Miss Lily. Oh, yes. Kaya mo na na. Kaya mo na na. Ano, istorya lang ako. Kaya bala sa istorya. Bangka. Sige. Bisan ikaw mabayad. Kay Neil Malanday. Ask lang ko kung mausar gid Tom ang ISA 9 gali face shield kuno. Depende sa imo pero hindi man siya required. Vaccination card, RT-PCR test, antigen test is not required. Kag face mask lang. Wala man naghambal nga dapat fully vaccinated. Wala. Basta be honest lang akong galain ng pamatsyag mo, hambalon mo dang BHW. Kung ikaw mismo, 2 years pa man, 2 consecutive vote, pagboto, bala action boy, ang test ka ma-deactivate. Hindi na lang pag-irisgo. Galing ko na daw, kung lang kung importante lang, mabuto, man ta dapat subong. Pero kung feeling mo do hilanat lang man do ka normal. Pwede. Presidente nga daan, subong ang butuhon mo. Importante ni para sa aton nga boss damlag. Dapat wala ka sa paghinulsulan. Tani. Kung isa lang bino, tapos wala ka daw kandidato mo, tapos isa lang ang abanse, hinulsulan mo gina. Pero importante gid nga magboto kita sa natanaw naton mga tao nga makabulig sa aton nga mga Pilipino. Ti sabat na to bala sa survey nga ginpadala ko sa imo. Din. Tong survey bala ginpadala ko da sa imo. Nagipadala ka? Tong lang gakagapon bala. Ato na nagisa kubutan ako Gcash. Gcash sent. Ano naman? Like sense sa Gcash. Sa gusto da mag-answer sa survey, PM kay isendan ta mo sa survey. Reynaldo. Sigurado yun naman sa bat ka mo. Reynaldo Reparo. Good morning, man. Wensky Lee Morales. Oy, si Stella Maricelis. Morning si imo dayak. Good morning. Si Mayak. Antre Polanco. Christine Menyes Villalobos. Good morning, Mandra sa imo. Si Attorney Dag Pandan, galing mo mustada. Okay lang. Dugay na may tanay ni Attorney Dag. Busy siya. Daw kuan man siya daan, daw kandidato. Kandidato man siya, no? Wala na siya na kandidato, no? Wala na kay do... Kapoy pang stapler. Kapoy pang stapler sa 20. Pero damol nga 20. Pero hindi lang kay do pang alak lang. Do pang alak. Amo to hindi ko lang kinsider miro ko na to. Ano ning ginsend sa ako ni Exondore. Stapler. Ari ka bla makita ko na din mo niya. Hindi ka ni si Exondore man. Ari. Nya makalma lang naga-stapler pa. Kay Iban kadali. Kadali ang Iban. Ano man anong wala paghapon na. Domingo sa hapon pa na. Nya kalma lang ga-stapler pa. Klein.
Tani, may dalaman ko sa mga stapleran. Anong ginapa-stapler nila? Huwag ko nakinsindi ka. Biso mo ko lang nainsindihan mo. Very good. At least na wala na lambutan 24 oras nga wala mo na insindihan. Huwag ko nakinsindi ko rin tingin sin Aksyon Dorel sa akon. Nya kalma lang ka stapler pa. Kasabay. Kalma lang po tayo. Dadating din. Akong guro dason guro kung maglagan ko, dren ako sa Gcash. Ay, wongga. Guwapa Eden, pwede ta ka ma-add friends sa Facebook. Ay, pwede, good sir. Pwede, Amali Sir good. Rachel Evangelista. Problema. Ako ya very friendly. Kuya Very friendly Miss ni sa- Congeniality. Kung Miss siya, Mr. Congeniality. Congeniality. Ako ya Miss Congeniality. Amo lang nalaban, tayo ayon sa gandang kartihan. Ikaw naman, correct man, no? Kay, kung mo ng, there's nothing wrong with being friendly. Oo. Basta friendly and friendly advice lang. Friendly Action advice boy. lang, correct. Nga, hindi ka Iba man na, abi kay- nagtamaan ka friendly, kaya Iba basi na, abi- abusaron ka na. Iba na, abi, kay ginamalisyan dahil lang being friendly mo. Oo, true. Kag-abusaran. Kag-abusar. Iban ka-abusar man. Oo. Muna nga, Ay ka, baya buot siya, friendly siya, mga katabi. kinanglan ang mga tao nga daw friendly sa inyo, hindi niyo pag-abusaran. Yes, yun yung pag-abuso. Because mag-abusaran mo na siya, madula na sa simo, mamiss mo gina siya. Ite? Super, do-ido. No, todo, no? Mga Todo, ulam ginay na, action boy. Naglagting naman. may naglagting naman. Basi, hindi man ang akong Gcash. Ay, hindi man ang Gcash. Pabayida eh. Pabayida eh. Yes. Wait lang. Wait. Wala may kasulod nga, no? Please keep your comments coming. Kanamin, nakigasaka na amat-amat ang aton sini nga Facebook Live viewers. So, sa aton sini mga ka-action sa 45,000 nga naglantaw, please do like and share and follow ang Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ang aton subong Facebook Live, i-share nyo man. Teacher Romela Arevalo, good morning. Yes, arat siya. Kay Tito Shalo, kay Axel Faye, of course. Partner yung of course, sa lantaw man, si Ma'am Luisa Melos and Sir Melchor. Maing aga dira sa inyo sa syudad sa Bago. Kaya na si Ma'am Solama Barnacha sa Wadika, Bacolod. Yes. Being friendly has always have limitation. Unahon mo gid permilawas mo kag family mo. Yes, tama. Okay. Sakto gina Ma'am Solama Barnacha. Hindi ni si Ma'am Solidad. Sa din nag-agi ang ginsen sa akon man do sa text man eh. Ano man Gcash Hindi ma? ko kuha, hindi ko maka-reply. Nga how? Basi not reply. Arya. May Noame Jimenez. Good morning. Dira sa imo. And of course, akon maninoy da Captain Elmer Bonilla sa Station 7. Kag Major Wilfredo Benaman Jr. Good morning. Sa tanan man nga nagapamati dira sa may Bago PNP. Okay, Action Boy, standby na kita sa atin sining mga balita Sige. national. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginklaro sa Commission on Elections nga extendable pa ang alas 7 sa gabi nga deadline sa pagboto sa adlaw sa eleksyon. Ginpahag ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga ang pagbinutuhay mag-umpisa alas 6 ang aga tubtob alas 7 sa gabi, pero pwede ma-extend basta may nagalinya pa. Duha pa Jimenez nga ang mga botante nga nagalinya para magboto nga may 30 metros ang kalayon gikan sa polling precincts ang pagatugutan sa gihapon nga magboto. Samtang liwat gin panumdum sang COMELEC nga wala ginakinahanglan ang vaccination card agud makaboto. I-monitor sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting nga masobra 16,000 ka polling precincts sa mayon 9 nga eleksyon. Sino kay PPCRV Chairperson Mala Villanueva, magabulig ang ila personnel sa mga botante sa polling precinct subong man i-check ang election returns agod masiguro nga wala sang dayaay sa pag-isip sang boto. Bilang accredited citizens arms ng Commission on Election, magabato ng PPCRV sa ika-4 nga kopya sa election returns kag ini kumparar sa data sa electronic election return. Magsalig lang! Ini ang mensahe ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo para sa iyang mga supporters antes ng eleksyon sa Mayo 9. Sa isa ka interview sa media sa Sorsogon City kahapon, ginpahag ni Robredo nga nagpisan sang husto ang iyas niya mga supporters kag volunteers sa pagpangampanya kag ang nang eleksyon diri ang ginhimo ang kada isa ang tanan nga ilang masarangan sa husto nga paagi. Ang pinaka-importante, dugang pa ni Robredo, wala ginhimo sa mga supporters kag volunteers ang malain nga ginahimo sa iban. Bisan pa nga madamo sang fake news bato kay Robredo, halin sa iya mga kasumbong, nag-aaway sa gyapon sang patas. Ginhinyo man ni Robredo ang mga supporters nga buligan siya nga tadlungon ang mga fake news para hindi na mabiktima sang kabutigan ang mga tao. Ginpabati-batian man niya ang anak sa nganay diktador nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga liwat o nga pilit nga ginahambal nga nang daya siya sa eleksyon sa 2016 bisan paginpahig mismo sang Korte Suprema nga wala sang natabo nga dinayay. Suno kay Robredo ang pagsugod nga pasabi ang binutig nga pagsugod binutig man tudtob sa katapusan. Kahapon nagpreparar ang mga pareho nga Bicolano ni Robredo sang 3 ka grand rallies kay ini ang ginihiwat sa Sorsogon, Albay kag sa iya home province sa Naga City, Camarines Sur. Pareho sang inalauman 5,000 ka matao ang nagtambong sa People's Rallies ngayon. Halos tunga sa milyon naman ang ginapaabot nga magatambong sa meeting di Avance ni Robredo sa Ayala Avenue sa Makati City karon nga adlaw Sabado, Mayo 7. Sa iban pang nga balita nasyonal, hindi na iluyag magpasilabot ni senatorial candidate Greco Belhica sa isyu sang korupsyon sa diin. Imbalbado si presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sino kay Belhica panahon sa eleksyon rason nga nagagubanay ang mga kandidato. Suno pa dire tanan nga mga kandidato sa pagkapresidente sa pungsod ang ginahabuyan sang isyu sang korupsyon. Suno pa kay Belhica, bisan ang korap nga kandidato kung panahon sa eleksyon ang nangin anti-corruption naman. Sa duwa pa natin nga balita nasyonal, nagpahayag naman sa suporta karon nga eleksyon 2022 ang pamunuan sang Public Safety Savings and Loan Association Incorporated para kay presidential candidate Panfilo Ping Lacson. Bangon nagapati sila kung nagasalig sila sa iya ang siya makadulong sa pungsod padulong sa mas tadlong direksyon.
Sa memorandum ipadala ni Attorney Lucas Managelod, Chairman kag Chief Executive Officer sang PSSLI, ginhinyo sila ang tanan nga mga empleyado sa ilang organisasyon nga magpaminsar sang maayos ang ila igaboto sa maabot nga eleksyon sa Mayo 9 kag pilion si Lacson bilang presidente. Ginpaatag ni Managelod kung nga ang nagkadapat si Lacson para sila boto bangod siya ang may matinlo nga track record sang tadlo nga pagpamuno sa sulod sang malawig na nga tinuig. Nagpakita man si Lacson sang maayo nga karakter kag prinsipyo sa 18 anyos niya nga pagpangalagad sa Senado. Kumbensido si Managelod nga sa tanan nga mga kandidato nga gusto mangin presidente karon nga eleksyon 2022, si Lacson ang may mabaskog nga ikasarang nga tapnaon ang korupsyon ilabi na sa mga opisyal sa gobyerno kag mabalik ang integridad sa gobyerno. Si Managelod ang retirado nga pulis kaning director sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. Samtang ang PSSLI ang mayara sang 24 ka empleyado kag kapin 200 ka mga miyembro nga nagatrabaho sa public safety sector. Ang PSSLI ay sa non-stock savings and loan organization nga ginadumala sang Bangko Sentral ng Pilipinas kag rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Nagabulig sila sa pinansyal nga kinanglanon sa mga uniform personnel sa PNP kag Bureau of Fire Protection. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag sa Department of National Defense nga tuman kadako sa ginhuyang sang puwersa sa New People's Army sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa laging handa online press briefing, ginpahayag ni DND Secretary Delphine Lorenzana nga dako ang kadamuon sa mga NPA nga nag-surrender sa gobyerno. Sa report sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, yara sa 24,000 nga miyembro sa komunista nga grupo ang nag-surrender. Ginklaro man ni Lorenzana nga nasambit nga kadamuon ang voluntaryo nagbalik sa sabak sa gobyerno kag ginhatagan ang mga inisang balay, bulig medikal, palakabuhian kay edukasyon para sa ilang kabataan. Suno pa kay Lorenzana sa 81 ka guerrilla fronts yara sa tunga ang na-neutralize sang gobyerno. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Ang atong nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kag iban pa. Sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste. Try Siling ni Solama Barnacha, being friendly kuno has always have limitation. Yes. Ano tambal ko gina? Unahon mo gid permilawas mo kag pamilya mo. Yes. Good advice. Say mo Aksyon Eden. Yes. Doon nag-agree naman tata gina. Ano ka lang mo tata. Tiway ko ka discuss ya kay. Nag-agree ka ba gina? May yes. Nagauulang ko kay may gina-text ko to ba? May good. sabat ako. Galay. Uulang ko to ba eh? Ay na, no naman. Tani, nagamba ko gali ba nga. Ngayon ko da karon sa imo karta para okay. Gambo, okay. I-text na biliwat. Kaya wait. Trexie Aboseo. Si Nunalin.
Ay, sino nalin? Nunalin na Balyes Good morning. May isa ko na sa mga messenger Nunalin Balyes. Ay Facebook Trexie Iboseo. Ay, paano na nga lain, ha? Hindi ko kabalogan kung anong ginhimo niya sina. Tuod, bangga ba? Do, anong ginhimo iyang pagpatalang sa kaugalingon niya? Sa kugling. Kay Lito Dayap, good morning man. Kay Peter Teresa Makadaya, good morning. Ano yung balya? Bayad siya. Bayad siya. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Have a blessed weekend to everyone. May God bless us all and more power to ARP. Yes. Thank you so much. Doon na dula, nagkuha ng akon. Doon na dulog na ng akon nga kuha na. Ang ano? Nagdulog lang ko doon. Naunay. Naunay. Ano lang, i-back lang tapos i-open liwat. I-refresh. Anong ko? I-refresh na. I-back mo siya danay tapos i-open mo siya i-back liwat. wanay tapos open ko liwat. Oo. Kaya nga ako naman nag-super delay. Pila gid ka seconds. Tapos, sige. Good Good na? Good as new? Good as new na siya. Good, ara na. Do ako naman ang unta ta. Ara yung gali. Kagkaroon na Sabado last day sa aton Candidates Forum. So may mga bisita kita karon na kuha naman lang niya. Last ditch effort ba sila? Hindi man nila last ditch effort. Kundi nga last na lang ini nga kuha na nga Candidates Forum naton. So damo ta karon mga bisita. Yes. Pamatian with sila. Tagantar sa time to make their final appeal. Yes. Sa aton nga mga amo siguro no, final appeal sa aton nga mga botante diri sa siyudad sa Bacolod. True. No? Kay Melanie Aplaska. Good morning kuno sa pamilya Aplaska, kag Lopez family sa barangay 30. Good morning! Dira sa inyo tanan sa taga barangay 30, maing aga. Yes, kag si Teacher Romela. Ari gyapon si Teacher Romela Ilustre Arevalo. Sino nga si Cielo? Si Tito Shelo. Mati naman siya subong. Kaya ginbawi, ato ligad mo kay naglagaw sila, di ba? Sila ta kuno ni Ma'am Lueng upod. Gani. White pero si Cielo yan. Ara siya. Yes. Good. Wala kita sang ila picture. Good. Si upod na si Excelfe. Amo na ganahan bala pampalubag loob lang to yan ni Tito Shelo. Kaya isa naman siya kabulan siguro madula. Ako ang sobra pa. Kasi bala may mga somebody needs our basi may naghihingagaw po bala. Somebody needs our help. Basi may naghihingagaw po bala, no? Ano ito nagawa si James? So, ba't silingan daw lawig pakatan niya talamyaw. Patamyaw na kamuda! Oo. Gani, man kayo, may time pa tao. Time pa tao. Ay, video. Ay, ano to? Kasi para sa ano to? Para sa liwat pala, James. Liwat ta. Charot. Ano na ng story na ako na. Sa mga kapihan dira, good morning sa inyo. Nagapangapi dira sa kapihan, may agagid. Yes. Sa DK Kapihan. No? Sa diin? Sa La Carlota City. Ay, alright. Nga, sa subong mo, pag ko kakadto, bla mo? Gani, ito kalayo, hindi sa La Carlota. Hindi ko no si Kwa, tuto ko no si Cielo, excited ka ba yung mag-vote? Ay! Gali. Ay, gali kay, basi after pag-vote, amo paglakat. Makuha lang sa gross niya budget. Dahil lang kayo wala pa na stapler. Na-stapler, pag napang-stapler. Napang-stapler pa, gali. I mean, wala, ginapang ano. Pero, kung na karon, subong Saturday? May ara, pag ibalag laptation boy nga, simba ka sa Domingo, buto kakawatan sa Lunes. Ano naman? Kaya mo, wala na balaan sa Pinoy, no? Gani, no? Kasagad din sa Pinoy, nila sa mga kwang. Kaya na-notice mo Aksyon din, kang ang panganay sa Facebook, bala, pero no, sa social media, no? True. Damo-damo, sa mabalaan mo yung mga bayaran, yung mga kwan mo, mga trolls. Kaga worst Aksyon boy, tungkol sa social media, nga dapat ginagamit na siya platform para mag-inform. Sang sakto. Hindi fake news. Naimod na gamit na platform para magpatalang sa tao. True. Kada mo damo, dahil pwede trolls. Ama na gani, damo actually, nag-aayo sa Facebook, bisan sa na, ano pa to nga, ma-filter bala. Tanan nga unverified yung mga posts. Ganun kiti pila ka bilog ya ang gagamit Facebook. Yawan si Mark. Yawan sila. Hindi katulog si Mark ya. May ara yung mga kandidato gidya nga nag-hire gidya sa mga trolls mo. True. May mga ano gid sila. May post lang daw mo na ang comment. 13 comment. Dumamo lang na siyang tuno sa comment. True. Tapos kung avid fan or diehard fan tong isa nga ginakontra, di mabato man da siya to kaluwa. Ang kada kay pulihan kanila. Oo, kay ti
Tungod troll ang ila account, wala sila hadlok nga sila ang balikan. Correct. Pwede mo na. Titrol na sila yawan ka da ya. Muna nga hindi ka da mag-engage sa ila kung butan tabi nagsabat ka da, hindi ka da mag-engage sa mga fake news da kay pulihan ka da sa mga troll tiwa kita padao. True. Kaluluoy ka lang mahililibig. Gabriel Nelios, morning. O standby na kami, standby sa atong dugang nga mga balita. Desisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Sa detalye sa Balita International, ginpahayag sang pinuno sang Presidential Office ng Ukraine nga napit sa 500 ka sibilyan ang gin-evacuate gikan sa syudad sang Mariupol halin sa nag-umpisa ang rescue operation sa pagpanguna sang UN. Sino kay Andrei Yermak gintinguan sang Kiev nga masalba ang mga sibilyan kag militar nga natrap sa ginguba nga syudad kag magasigi-sige pa ang evacuation. Sa naibaluan, may mga nabilin pa nga soldado sa Mariupol kag yara naman sa mga tunnels sang dako nga factory sang Avskotal o kon Azovtal ang pila ka sibilyan matapos ginguba sang puwersa sang Russia pila ka semana na ang nakaligad. Sa negosyo naman, dayunon sa Philippine Health Insurance Corporation ang ila contribution hike o kung pagpasaka sang contribution sa bulan sang Hunyo sa din magasaka ang collection rate sang 4% gikan sa 3% sang bulanan nga sweldo sa empleyado. Ginmando sa Universal Healthcare Act ang 0.5% nga saka sa PhilHealth contributions kada tuig tubtob maglambot sa 5% nga limit pag-abot sang tuig 2025 apang bangod sa pandemya wala ini dayon sang nagligad nga tuig. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 52 pesos kag 40 sentimos, Singapore dollar 37 pesos kag 82 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 67 sentimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, ginaligar sa aktres nga si Amber Heard nga nagabayolente ang anay bana sini nga si Johnny Depp kon nagaselos. Inagin pahayag ni Heard sa hearing angod sa kaso nga defamation nga pasaka ni Depp batok sa iya. Dugang pa, gintawag siya nga slut ni Depp bangod sa mga kissing scenes sa movie. Ginpakawian man ni Depp si Heard sang ginsipa iya ini sa likod samtang nagasakay sila sa eroplano. Sa balita sa sports, ipaisol ang 19th Asian Games nga patagyunon sa Hangzhou, China. Sa anunsyo sa Olympic Council of Asia, una inigin schedule sa September 10 to 25, sininga tuig, apang kinahanglan i-postpone bangod sa outbreak sa COVID-19. Dugang pa, wala pa sang patod nga petsa kung saan patagyunon ang hinambang. Naibaluan nga ang host city nga Hangzhou, ang may kalayon nga 200 kilometros gikan sa pinakadako nga syudad sa China nga among Shanghai nga karon ginpaydalom sa malawig nga lockdown bilang kabahin sang zero tolerance approach sa virus sang karon nga administrasyon. Ginpahayag sa organizer sang sining hinampang nagdigad nga bulan natapos sang Hangzhou ang pagtukod sang 56 ka competition venues para tani sa Asian Games. Balita Espesyal! Good morning and happy weekend sa aton Cinema Aksyon. 2 days to go. Before Election. sang eleksyon. Sang Mayo 9 election. Yes, Nagkakaunay ko diyan man. Dali na gid lang. Dali mga na lang Aksyon, gid. Sige lang. Tapusan nyo na para hindi na madayon sang labanay ka. Ang lain na maglambot sa nang laban ka ba sang wasay? Kalaing lis ang wasay ilabusin mo no? Katilaw ko na nalabo wasay? Wala ako katilaw labo wasay pero katilaw ko grade ni wasay. Duwa gid. Ay, iso lang. Ay hindi, duwa. Hindi, gabusong isa ang pares. May tani kong duwa kayo taas-taas pa galing kay ang wasay tapos gabusong pa pares. Funny. Funny. Wasay. Snura grade mo ba? Wasay naman eh. Wasay naman ito. Gano'n pala sa tapos kita, di ba? Taga Tuesday, patrol ko. As galibot ko, kada Tuesday, oil price hike, di ba? Or decrease. Tiba sa yara naman ha? Sa Tuesday ha? Kita ko mo na, mga grades ko sa una man, 77, 78. Nugay na Valedictorian ka bala sa ano nga itong balik slam mo? Valedictorian ka na. Megumi. Pay, ina na bala. Megumi. Valedictorian. Syempre. Best in, damo ka pa to best eh. Oo, bala do, kontraon ako to kayo wala na bilin. Dahi mo na daw. Pero tika-tikalo. Daw hakot award Pag gabi.
Abosa Eden Thea, salutatorian. Best in English, best in Filipino, best in... Pati ka na, tika lang na. Pero wala ka niyang imo ya kay daw wala kaya daw gyud tingob na lang. Kami ara ni so balik-balik. Naugad balik ka naman. Salutatorian, tos best in best in English, Renato Boy Duran. Best in Filipino, Aksyon Eden. Best in Science, Renato Boy Duran. Ano na ma? Balik-balik ko. Makapoy, tingban yung... Baway ka pa naog, blas stay balik naman ko. Sana all. Say mo na yan. Abaw. And of course, Action Boy, syempre, nakuha ta ng mga awards because of my mother. Whoa! Who is celebrating her birthday today? Yes! Happy birthday, Kagawad Ems Aboso! Happy birthday! Go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Kagawad Ems Aboso, the ever young. 25 years old. Plus 27. Kamu na bala da. Ay, sorry. Hindi mag-plus eh. Ay, nagalimutan. Happy birthday, ma. Thank you so much for everything. I love you. Yes. Kabay pa ang imo birthday, mangin madalagon para sa imo kandidato. Madalagon para sa imo kandidato. Madinalagon, mabinungahon, malipayon. Yes. Tanan nga ma. Tanan nga ma. Alright. Si Madam Marilo ko na to kay kumari ko Virgil Legaspi Coloso sa Selly Street. Para sila sa Si Selly Madam Street. Marilu, yes. Okay. Sige. Ano na kita? Action Boy sa atin sa nga balita special. Mga warning signs nga mentally exhausted na ang isa katao. Kapoy na. Or ikaw man mismo or ako. Kapoy ka na sa paminsaron. Oo. Kapoy ka na sa paminsar. Yes. Una-una Action Boy, dasig ka mairitar. Correct. Oo. Ako muna. Kung ko bala kung daw gina... Kung may ginapaminsar ka, or like may problem. Basta kung may ginapaminsar ka, Action Boy, yung ginapadalman mo, gid. Tapos istoryahon ka, basta wala lamang ka namo. Nan. May iritar ka, gid. Pero tikis, open-minded ka man mo, or on the go ka man, blakis. Kung bisan wala pulos, yung inambal, yung pasakay ka man, or pamati ka man. Pero, in times like this, nga daw, wala may ginapaminsar ka, tapos istoryahan ka bala daw, wala dito malang. Oo. Nga daw wala kami pa kung daw hindi ka kinchinde sa ginagawa niya. True. Kaya isa ka ayaw mo pinsaron ka refuse to understand mo sa ginambal sa priyo mo kung correct in Action Boy. You refuse to understand. Garintoy ang ulo. Kami aragid siya nga daw kabudlagin sindiyo na eh. Kalain. Next Action Boy. Before we go. Mga ba? Next Action Boy. Ang next Action Boy, you feel completely unmotivated, kuno. Daw ka nagana, no? Even himuon mo pa ang things you normally do. May ara gina Action Boy ako, honestly, may ara gina times gaabot nga daw mentally exhausted ka, especially sa atong kasagsagan sa COVID-19 bala. Tapos di ba ga duty tato ya? Every day ga balita ta COVID-19 nga mo na ti bilang na sang mga ka-action gareklamo sila nga ang iban nga nano makamumani sige wala ka mo kabalo nga kami mentally exhausted man. Oo, ara balang ang daily mo balang nga ginahimo Action Boy nga mabugtaw ka, matrabaho ka, so puli mo sa hapon, hulat ka naman oras nga tigkaon, tapos sa gabi tulog naman, bugtaw naman aga pa, trabaho naman. Dapat man Action Boy, ang cycle, kis makapoy ka. Kapoy. Actually, yung kapoy na hindi na siya physical na kapoy mo. Mentally. Oo. Sa paminsar, sa muna blaga kapoy. Mas makapoy na siya. Yes. Kaya daw wala kagana. Oo, okay, mando si mo, yung mga brain Action Boy mo nga, ay dapat, hindi lang, kung doon ka nakapoy ko, amo na. May harap pa ng isa ka nang kapoy ka lang sa batasan, tao. Yes. Baguhan na may batasan mo, doon ginakapoy na ko sa imo yan. Oh, true. Di ba Action Boy? Doon ginakapoy na ko sa imo yan. Kung nakambal nila balang ang mind over body, kis. May harap doon mo nga muna galing, tabla na bala, ito nga friendship, bala, friendship, tabla kayo nga word block sa dito.
nga hindi mo pag ano ganito, hindi pa abuse. I-abuse. Ang friendship. Kung ang isa ka tao friendly sa imo, tapos siya doing his best or her best para nga papakita yang iyang Mga genuine intention sa imo nga oo, makipag-friend. tapos abusaran mo, kapoy mo na. Yes. Bigla, kapoy. True. Kag amo na ganisli ko sa imo kung makapuyan na siya, kag maguntat na siya, mamiss mo na. Correct? Ay, nga Christmas na yan. Kalapit na lang May 9. Ang next section, boy, naga-experience ka anxiety kag panic attacks. Panic attack. Kahit mentally, action boy, mo apektado dire, especially ga-anxiety ka kag panic attacks ka because of overthinking Kailangan mo mo. lang sa panic attack kung may panic attack Oo, ka. to, di na action boy, Makuha ka na. malupok ba lang, Oo, tapos daw ma-vomit ka bla. Kag daw nahapo ka nga daw, hindi mo makontrol ang breathing mo. Panic attack mo Ito siya. Duga una niya sa ako. Ito ako man ka-control sang lawas. Kung nga, siya ang ka-control sa akong daan mo na action boy. Sundo ka na daw, maglakat ka na, matyaga mo mga taong sumata mo, doon galinabay lang. Oo, do ka dasig balaw. Do ka, muna. Ang anxiety, kag panic attack, andaman tama na. Yes, good action boy. Kag halin gina root Actually, cause sa mentally exhausted ka kahit overthinker ka amo na bala. Actually sa panic attack, may mga panic attacks ka be. Kinanglan mo na mga psychiatrist. True. Kinanglan mo na sa mga psychiatrist may mga panic para attacks. kabalo ka mag-control, kabalo ka mag-manage. Correct. Kay basi bala bisan tigulang ka na kag panic attack or anxiety ka na ma-throw ka bala tantrums. Dali ka na yung dali ka manginit bla, gamay lang sa bilano nang init ka dayon niya. Ngaki ka dayon, lupok ka dayon bla. True. Kag you tend okay lang to na maglupok listen. kang lain kung magwasaag ka. Alak lain, linupad ang Linupad ay mo mga tuluan. mga tulan. Hindi ka lang magwasaag ka. Kasi gamer. Ang next action boy, nabudlayan ka magtulog. Isa gina. Kahit syempre, amo na mga balila. Amo na mga joke-jokes ng iban. Nga ba sila nga, ay hindi ko katulog kay kadamo sa utang ko. Kay hindi ko katulog, kadamo sa utang ko. Para daligon mong iba, tawgan mo tong ginutangan mo. Ang balon mo nga, Mare, hindi ko kabayad sa imo. Kay para duwa ka mo hindi katulog. Kasi naman hindi katulog. Damay-damay na to. Kasi naman hindi katulog. Mare, nang di ba yung sukot mo ko gina, kinanlan mo buwas ang imo nga kwartang inulang ko. Mare, hindi ko kabayad. Mare, alang-alang gid. Di ba, ang isa man to, ha? Ginulaman mo, nakadaw mo, so hindi mo siya kabayad. Ano ko niya buwas man. Natin, duwa na kami hindi katulog. Kaya, baka ka misturya, kung na ito nga, tutunan tabo sakon mo nga. Ginulaman, may nagulam sakon pinatuloy man daw, 3,000 ulam 3 niya. million. 3,000 lang masarangan. Nagulam sakon, 3,000. O sa bayad, tinababayad. Ako nga, huwag ko batasan, sukot bla. Doon ba batasan, kung huwag ko batasan, magsukot ka, huwag ko batasan, magbayad. Hindi. Huwag ko batasan, di ba magpanukot. Pantagita ko sa daw ng nagpahuway mo gid bala, nuktok, balay. Ay, di amo ko na ay salamat. Gawan mo afternoon da. Oh, may hapon, tani, gamo ko na bla bro. Siyempre kabalo ko may utang sa ako, 3,000. Gawan pidi ko da niya may utang ko da ba simo bla nga kano. 3 tok gawan di bla. Oo. Nya nang pidi ko ka padugang da 5 ka para mabayaran ta kasang utang ko simo. Ano? Madugang sa 5. Kay bayaran niya ako niya kay para mabayaran ta kasang utang ko simo. Tapos paano na kabudlay sang mathematics. Wala man niya ko 5. Kay bayad si Ibayad siya ko ng 3. Tapos may ginansya pa na 2. Para ko nung kabayad sa, mahulam sa 5, para ko nung kabayad ko siya, bayad sa sakon. Kaya naman, sa pinsan ko, dumamango ko. Singko day, dumanguon ko Dumamango ko Bungga, no? Dumanguon mo ko yaw. Ano naman? Kakapoy, isang Di para ko nakabayad sa sakon mo. Gani. So mahulam sa sakon, para kabayad siya. Ay, bungga, no? Grabidad. Perting ability. Dumanguon, ako gani. Amo na siling ko Math pa daan. Sa math pa nga daan, siling ko, hindi mo ko Best in math, kuya? Dasig, kuya, basta math. Dasig. Kasabad. Isang sala lang, basta dasig. Importante dasig. Next action, boy. You have almost no patience, kuno. Correct. Kag, amo to ba easily irritated Doktor ka kuno mo, ka ano? Ha? Doktor.
patience na imo ya. Pasyente na imo ya. Anong name mo ya? Patience. Patience. Oo. Bilo kami mga doktor nga wala patience mo. Oo. Ano? Wala patience. Oo, mga doktor nga wala patience. Hindi mo lang doktor na ba sa mga mistra bla naman na doctor of philosophy. Doktor. Oo. Sakto yun, Aksyon Doktor Boy. of muna, di ba? Yes. Public administration. Wala sila mga patience. Mga doktor na sila nga wala pasyente. Kag wala kiss patience. Patience. Duwagin wala. Ang next Aksyon Boy, you're experiencing indigestion kuno. Tapos Hindi ka matunawan? do Indigestion mo na, hindi ka matunawan? Oo, kag kuan Aksyon Boy kag kahit mentally exhausted kamo do gina-control gid gyapon sang kay bilog mo lawas. aton lawas. Oo. Kag bisan kuno Aksyon Boy favorite mo na gid na nga pagkaon. Di ka swallow. Oo, kag daw ay ka kuan daw ay kagana. Oo, wala kay gid ba na low grade stomach ache all the time pag gid kuno Aksyon ba. Do ka pero may sakit mo tiyan, basta hindi naman tsindihan. Hindi bla ko may mga kuan ka kung may mga problema kag kuan to tsaga mo lawas mo to. Do nakulba. Kung nakulbaan ka bala. Kuan ka sakit tiyan mo. Wala ka gana magkaon, hindi ka ba gutom. Nan. Amo na Aksyon I think Boy. mayo na siya sa naga-diet. Oo. Naga-weight loss. So, pangita mo to problema kay para magniwang ka mo. Ang next Hindi session. lang ang problema, paniwang gid man. Tsakto yun na. Correct? Oo. Damo ka ang mga problematic nga tao, isa mo nang ganiwang sila eh. True. Pero, So, anong bot silingon kita ya nga muning lawas ta. wala tayo problema. Ikaw, Gid, wala kayo problema. Ano May ba? problema lang, importante lang, kabalo ka lang magdala. Yes. Sino ba lang tao, wala problema man. Kag amo na nga ni Aksyon Boy, it all boils down gyapon sa mentally exhausted ka. Kay bisan may problema, kakaon ka lang. Kay mas grabe pag yung problema mo kung health mo naman ang ma-involve Correct. naman. Kung kaya mo gani siling ta, kaon ka gani, puti wala ka gana, kay may problema ka. Kaon ang gyapon. Ay, importante lang ang mga salida na kuya kamuti ka mo mga ulihing tubo ka mo bala. Ang problema, nasiling ko lang problema, basta kabalo ka magdala, pag abot sang chimpo sa uli, masiling ka na, you look back, masiling ka, ay, amo lang to gali, dumano ko. True. Alibla, pagbalikan mo na, sa una, dumapatay, kagito, dumano, kagito, sa ulihin ha, mabalik Sakto ko. yun, Aksyon Boy. May tugaling ang problema, kamo ko to. Ay, mga namin gani sa mga edad nga muna, may mga problema ka na nga mamit, may mga failures ka na, may mga trials ka na nga mamit, because as you grow older, you become stronger. Yes. Gabaskog ka na, pag kita mo sa amon, Kabalo ka niya. Wala ka ba, wala na sa amon. Kabalo ka na Aksyon Boy, kabalo ka na magdala, kabalo mo na paano mo i-approach ang mo ng scenarios. Ang technique na da is pag may problema, hindi ka mag-focus sa problema. Focus ka sa solusyon. Correct. Oo, ngita ka solusyon. Yes, hindi ka sa problema, wala solusyon. Kay kun problemahon mo na siya muna na sa yung ka focus, hindi na sa masulbar. Kung ka lang sige ka na ka mo. Hindi ka maminsar nga, hindi kung may utang ka, hindi mo paminsar ang utang mo, paminsar ka hindi ka magkuha inog bayad. Correct. Sakto gini Aksyon Boy, think outside the box. Correct. Oo. Kaya para mo. Ay iba na bigay ka focus sa problema mo. Kay tuod Aksyon Boy, ikaw lang hindi bala makabulig sa self mo, sa tuod lang. Kay bisan ano pa na da ka motivational quotes ang mabasa mo. Ano pa na da kay ganyo sang friends mo dapat amo ka gini. Pero if you tend not to listen, kaya man baka hindi jay mo na bala. Kung ikaw bala mismo, wala kay sa kaugalingon mo. Budlayan kag. Amo na hindi ko na miyan sa mga tao, hindi ko na miyan mupod sa mga tao nga daw ka mga mga nega bla, mga pessimist bla. Nga ang lain pag sa ibang nga tao, ang hindi ko pagit musuon pag istanan nga tao, ang tanan niya ginaproblemahan nila. Hindi bla? Ang hindi problemahan nila. Pati iya problema sa ibang problema. Ina lang mag-meeting bla, mag-meeting. Malakat ta sa amo ni galing basi mag-ulan. Hindi problema. Ay nano kayo. Di bla? Ngati ano nga, tun ka kwan, hindi tada mag-focus sa problema. Ang kwanta solusyon. Di ba? Tama. Kag hindi, amo na nga lang siya. Hindi ko nagunamihan sa mga tao. Hindi mag-overthink, kaya wala pa gani. May ara ka na yung mo, no? Kag kiss Aksyon Boy, tuod, nga rabla dumamagnet. Tamaan mo ka maminsar, mamagnet ang amo na nga senaryo. Nga, bas bala ma, ano bala haw. Tapos, tamaan mo ka paminsar, amo na tuod, matabo. Ang wala pa problema, gina problema mo na yan. Correct. Nya makwanta bala, makuan kita, example abin niya, makwanta ka ron, maki-TV ta. Muna to, sa jobbing ang sigla, no? May isa na namin, trag isaya.
Ni galing ti basi kun magkwanto ko ron magkalakat ato basi kun magulan basi Bala i-raid to bala. basi i-rate tato kay basi ma-curfew tato. Ay nano ka man mo man kun di puli kalas 10 kay kalas 11 curfew. Ka problema ka blayaw. Kasabad na Action Boy, no? Oo. Tapos sabto niya ka nga, hindi, ano ko lang ang possibilities. Hindi man na, butangan mo man limitation. Okay man na nga paminsar ka future, para at least kung mag-abot ka mo ng point, hindi ka mo magsalasala. May ara ka options in mind. Pero hindi mo mapapatamaan, yan ka OA na nga. Mambal na lang hindi ka na lang mag-upos. Ibilin na saya mga negative na mga bilin. True. Kaya bilin ka, kaya nga negative kaya. Bilin. Ako na ko bilin ko na yan. Hindi kaya kay katalaka si Mustoryahon. Tanan na lang may problema. Tanan, hindi naman mga tao nga muna nga. Tanan na lang yan may problema. Tamaan Action Boy. Bilin ka lang niya. Hindi ka di pagdalon sa lista. Oo. Na. Galing kay Tiki. Lista ka di sa din ka 5K ka kung 10K. 10K. Te, yawa ka na ya. Gali kay ko ngalito yan ng fun run. Fun run. Napo-apo. Sige barangay ko pang lista mo. Oo. Nya din ka sa 5K ka kung sa 10K nya man din pamanit ni selection kalang ko kap sa 10K 10K lang. Sige report ka di bosaga pa kay may fun run gali Galalain. Kasabad. Sige amo basta na siya mo na Action kung Boy. masiling lang ang problema makes you strong as a stronger person. Yes. Amo lang naman balko okay once ma-overcome mo na ang problema ang dason nga mga problema na mahapos na lang siya. So, hindi ka magsiling, ay, tanan, ako gini pinanubol yaw. Ikaw gini tanan. Amo na pala, Malila, mauubos din ang malas mo. Muna sinang lang, kagbalo ka, ako yung kapati, kung yapon mo nga sigad, yaw, ay gatag sa problema sa tao, hindi masarangan. Wala solusyon. Yes. Hindi masarangan. Ang ginatag siya mo, according to what to your capacity. You're capable of. Yun, di ba? Tama. Sige. Habang may buhay, may Happy pag-asa. birthday, Liwat, kagawad Emsa. Happy birthday, Mama! Happy birthday. Boboy Gonzales, si Maninoy mo, ho? Ari di, ho? Boy! Babransya! Lilian Bermudez, classmate, pangaga, Campaniel, Regli si Kono si Fe, si Kwan si Nini, ne? Nene, Fe, Campaniel, yes siya na! Campaniel, Nulias, Fe, do. Yes, and advance Happy Mother's Day gali ito, Ay, sa buwas. tanan nga mga mothers! Yes, buwas Kwan gali, buwas tuod ng Mother's Day. Mother's Day. Pati sige, Kwan na tagali, ho? Gilala pa. Paso na tagali, ho? Sorry po. Mga ka-aksyon ninyong pamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balita Morning Edition. Standby na sa aton nga candidates forum, magasno sa diligid lamang maduga. Ang inyo diri nga news team. Aksyon, Eden Aboso. Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Aksyon Radio.